Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:40. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo.
klase matuod nga mensahe wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan. Malipayo na naman ng Lunes para sa atong tanan ng mga palangga ng mga tagpalamati. Sa kutob sang aton malabutan sa aton pagpangalagad karon nga adlaw sa palatuntunan This is My Life. Lunes na Lunes, Marso 2, tuig 2020. Sa kutob sang aton malabutan, siyempre sa mga kaiping neton nga mga kaprobinsyahanan, kaiping nga mga kaislahanan, ang aton man pagpangamusta sa inyo. Kag siyempre ang aton dira mga young at hearts. Sa mga young ones naton nga nagaedad-edad na, kamusta ka mo? Tungod Domingo kahapon nga adlaw, ano ang inyo mga ginpanghimo na naman? Basta Lunes ni Wilma, ginapang-asas siya ginakon anong inyo mga activity kahapon? O pwede inyo tag sa kapamilya. Nan. Kag siyempre man sa aton mga taxi drivers, kamusta lang? Sa tanan ng mga miyembro ng OTTG, ang atong sini Operation Tulong Task Group, kamusta? Ang pagbiyahe do medyo maayad-ayad kuno kay ti may rollback sa presyo, magluwas sina, maayo man nga balita sa mga iloy sa puluyan, tungod may rollback man sa presyo sang liquefied petroleum gas o kon LPG. Tinamin nga mga balita para sa amon nga mga iloy sa puluyan, di ba? Kaya nga, una, ang mga ginapangayo sa mga bata, adlaw-adlaw, labi na sa mga estudyante, ila-allowance, magpangayo sa amuna, ang masave mo dako-dako. Kung pila tawe, ha? Pila bala ang rollback sa presyo ng LPG, hibaluon nato nina karon. Kag, siyempre man, eton manigahatag sa inyo, dugay-dugay ang update sa iton sinipanahon, damo ka pamangkot, ha? Kaya kadamo sa mga naapektuhan, sining mainit tugnaw naton nga panahon, ti amon kon ang aton pa mga katigulangan. Amo ginabasta ano gani kambyo klima. Abaw. Na magkambyo klima ulan or not necessarily nga ulan init kundi mapaang mabugnaw nga hangin ang aton sini mabatsyagan. Kag yes may update man kita nahanungod kay Pope Francis na di kay supposedly ma-attend sa isa ka spiritual retreat kag sunod man sa report nga ito nakuha gin-cancelled sang Santo Papa ang pagtambong sa siniiya nga hilikuton. Alauna 48 Action Radio Philippine Standard Time. Una si Tita Wilma nagapasalamat gid sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo tanan, no? Sa amon tanan nga mga supporters, ang mga nagaupod gid sa hindi lang sa This is My Life, kundi sa bugos nga programa sang Action Radio. Ang bugos man nga puwersa sang Action Radio, bugos nga pamilya sang Action Radio, hugot gid kami nga nagapasalamat sa inyo tanan halin sa amon tag sa Kabalatyagon. Pagpasalamat nga sa diin inyo kami ginasuportahan adlaw-adlaw from sign on to sign off. Kag karon naman nga tuig aton man ginapasalamatan siyempre kamo, kag ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas ukon KBP Negros Occidental chapter sa paghatag man sang pagsalig kag suporta man sa aton. Kag isa sa mahambal ni Tita Wilma, hindi ina tungod sa amon, tungod sa inyo.
tungod man sa inyo, kag tungod man sa amon. Kay tungod sa inyo pagsalig, kami nagapaninguha man nga madulong namon, mga informasyon, mga balita nga nagakatabo, updated nga mga balita, kag mga kalingawan. Nga amon man ginadulong para sa inyo palamatin-an. Ha? Kag syempre, hindi lang mga balita, mga nagakatabo diri sa palibot sa aton siyudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa isla sang Negros, sa mga kaiping kabanuhanan, sa bugos nga pungsod, sa bugos nga kalibutan. Ha? Kag syempre man, may damo nga mga awards pasidungog ang naangkon man sa DYEZ Action Radio Bacolod sa ika-5 katuig na nga tingog kag Handurawan Awards sini nga KBP. Kag pasalamatan man naton, of course, kag aton man naibaluan kin pasidunggan sang Sabado sang gabi gin patigayon ang awarding dito sa may SMX sa SM na sa SMX Convention Center, Tita Wilma. Si Kuya Ed, si Eduardo, Kuya Ed na pa aton pagkilala. Pero syempre sa aton mga may edad na, sa mga young ones na aton, kabalugi ko kilala nyo gin, magsiling lang nga Eddie de la Fuente, di ba? Eduardo de la Fuente or Kuya Ed, na pagtawag, nabato niya ang award bilang Icon of Radio. Kag ginkilala man bilang Anchorman of the Year si Action Artay Hupon. Kag ginkilala naman nga Reporter of the Year si Action Brian Morden. Ang News Presenter of the Year si Action Boy Duran. Kag ang Best Entertainment Program for AM, kay ti syempre AM kag FM, no? Best Entertainment Program for AM ang aton programa, inyo programa, na This is My Life. Sang inyo man alagad, kag syempre aton man ginapasalamatan, ina, teka last year, ginkilala man kita sa tingog kag Handurawan Awards ng KBP bilang, ano to kayo nitawi sa may dumduman neton? Best Radio Program Host. Nan. Kag Best News Program for AM, ang programa ni Action Rex Kantong, ang Action BBB. Kag Special Awards naman for Administrative, si Action Nani Carao, no? Hernani Carao. Kag ang ato naman Drama Department, isa sa aton sa mga drama nga ginalingaw sa inyo. Ang Best Radio Drama sa din nga aton sa ni entry, Timbangan sang Katarungan nga inyo babatian tag sa kahapon, na ang ginkilala nga Best Radio Drama para sa tingog kag Handurawan Awards ng KBP karon niyang ituig. So, sa tanan-tanan gid sa inyo nga mga suporta, padayon nga pagpamati, padayon nga pagsuporta, kag padayon man nga paghatag informasyon diri sa amon sa Action Radio, madamo gid nga salamat sa mga nagaupod sa ilatag sa Transistor Radio, and of course karon ang mga nagaupod man sa aton live sa Facebook Live, sa inyo gid madamo nga salamat. Ay launa 52 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa nahambalan ni Tita Wilma kaina, mayo man nga balita, syempre sa mga iluysang puluyan, sa mga nagahimo sa aton sini, nagapatigayon sa aton sini budgeting, kay effective kay na sang agad, ti rollback gid jatawe, nakayuhong gid ko, di ba? Rollback sa presyo sang LPG, o kung ano mo na tawag natin, liquefied petroleum gas. Sang mga kompanya sang lingis. Ting-una-una, gid nga nagpatuman among Petron kag Phoenix. Pila 3.90 at 3 pesos and 90 centavos per kilogram ang ila sinigin patuman. Pila tawe ang maiguan, mag 11 kilogram ang isa ka tangki, 42 pesos and 90 centavos. Samakon mo na mag 42 pesos kag 90 centimos ang iganubo sang presyo sa kada 11 kilogramo nga tangke sang LPG. Ang Petron kag ang Phoenix, nangin effective ang ila sinigin patuman nga rollback alas 12 sang 1 alas 12 sang 1 alas 12:01 kay inasang kaagahon. Kag may rollback man sa kada litro sang auto LPG ang Petron kag Phoenix 2.20 kada litro.
Ang kumpanya naman sa Solane, may rollback nga dako-dako o gamay-gamay gawa na compared sa Petron kag Phoenix Tawi. Kaya sa Solane, 3 pesos kag 49 centimos kada kilogram sa presyo ng ila LPG ang ila sini rollback. Sa diin, ininangin effective naman sinila nga aga alas 6. Kag syempre, ang 11 kilogram nga tangke ng LPG sa Solane, kung magbakal ka, ang buhin pila 38 pesos and 39 centavos. Diba? Dako na inaiya para sa aton. Ang 38 pesos, halos na inaiya 39 centimos. Okay. Dako na nga bulig sa aton. Diba mga Iloy? Oh. Kag, ang nanungod naman sa update sa dalagan sa etong sinipanahon, sa gihapon, ang amihan, padayon, iya nga nag-epekto dito sa pinakapunta nga bahin sa Northern Luzon. Kag hambal naman sa etong sa Weather Bureau, subong nga adlaw, nagabatsyag sila sa matawhay dito nga panahon, apang may isolated lang nga mahuyang nga mga pagtupas ang ulan sa bugos nga Luzon, lakip na ng Metro Manila. Dili naman sa aton sa Visayas kag Mindanao, naga-eksperyensya lamang kita sang pulupanelag sa nga paggulugalom sa aton kalangitan. Nga ina may posibilidad man nga maka-eksperyensya kita sang isolated nga pagtupa sang ulan sini nga hapon o kundi gani karon sa gabi. Ang Batanes gid lang ang may gale warning nga ginbatak ang Pag-asa. Kag sa mga masunod naman nga adlaw, sa gihapon aton mabatyagan ang amihan, ilabi na sa extreme Northern Luzon. Kag mangin matawhay sa gihapon ng atong sinipanahon. Di pa salamat lang tada o galing ang epekto lang sang matugnaw kag tama kainit naton nga panahon, amo ang aton preparahan kasi nahambal ni naton ang aton lawas importante gid kinahanglan adlaw-adlaw kita ano gani mangin aktibo, kinahanglan adlaw-adlaw mangin energetic kita. Sa piyag naman nga bahin, hindi pagid nami ang nabatsagan sa atong Santo Papa no ni Pope Francis kay ginsipon siya kag ginubo mo na kag tungod sina gin cancel na ni Pope Francis ang iya natalana kuntani nga pagtambong sa anong kaadlaw nga spiritual retreat didto iya sa Roma. Pero sa gihapon natigayon nga pangunahan sa Santo Papa ang traditional yang Angelus Prayer kag pagkatapos sa dito niya gin-announce nga tungod sa iya ginabatya nga sipon kag ubo hindi siya makatambong sa retreat this year. Sang Ash Wednesday pa ina natalupangdan, no? Sang Miyerkules Badlis natalupangdan nga do medyo hindi nami pamatsag sa Santo Papa ni Pope Francis at sa lugar ng Ash Wednesday to sa February 26, di ba last week? Kay nga sige lang na samtang nagapatigayon siya sang misa. Kag sunod naman sa Vatican, mabaskog sa gihapon ng Santo Papa sa pihak sang hindi niya maayo nga pamatsyagan. Kag ahay, no? Ang aton sa gihapon sitwasyon sa karon bugos nga kalibutan nga nagapanginlaman o kung nagapreparar sining COVID-19. Ang Department of Health nato no, nag-confirm 18 COVID-19 cases among OFWs around the globe. Ina mga Filipinos na iyanan. Ng mga OFWs nga suno sa Department of Health kumpirmado nga nag-experience sila sang COVID-19. Pero sa hatag man nga update kagina ni Action Dorel sa programa ni Action Rex Kentong dito sa China. Ay, Ginoo. On record na naman ha. Tubtub mag-aga, humaling kahapon, let's say, within 24 hours, 42 na naman ang napatay sa COVID. Dito iya sa China. Ang global death toll sa karon, ang kabug-usan gidya sa bugos ng kalibutan, nga na ano na sang coronavirus disease na 2019 nga ini, mas sobra na 3,000 ang nagkalamatay. Ina suma total sa nagkalain-lain nga parte sang kalibutan. Kaysa nakaligad nga 24 oras sa nambalan ni Tita Wilma, 24 kapanibago nga kadamuon sang napatay sa China, rason naman sa pagsaka sa 2,912 ang numero sa nagkalamatay dito.
Di 138 ang kabugusan iya nga nagpatay sa amo iya nga virus sa nagkalain-lain nga bahinsang pungsod the rest ina China na. Kag syempre ang mga nagkalamatay sa iban pagin nga pungsod nga apektado sa virus ay yung may pinakamadamo magluwas sa China na. Magluwas sa China ang may pinakamadamo nga kaso nga nagkalamatay tungod sa coronavirus disease amo ang Iran. Ang Iran 54 na. 11 ang bag-o dira nga nagdugang, that's why nga nag-54. Sa Italy 41, 12 ang panibag-o nga nagdugang dira. And sa South Korea naman 21. May 4 ka bag-o nga nagdugang dira. Kag ang Diamond Princess, ining Diamond Princess ito balang barko, no? Ang cruise ship nga atong nagdungka sa may Japan, Diamond Princess, pito na. Kay anom na mo tinadugangan isa ka bago so nagpito na. Ang sa Japan, anom nga gindugangan man sang isa, sa France duha, sa Hong Kong duha, sa USA, kung United States of America, isa. Ang sa Thailand, isa. Australia, isa. Sa Taiwan, isa. Kag diri sa aton sa Pilipinas, sa gihapon nagapabilin nga isa. Na ti daw masubo kay nga nagaamat damo ang mga pungsod nga naapektuhan sang coronavirus disease 2019. Ano na lang ang matabo sini sa aton? Amuna sa liwat si Tita Wilma ara man gihapon nagapangabay kag naga-remind sa inyo nga kinahanglan ang paghalong kag ang pagprepara sa tanan nga tion aton gid himuon. Magluwas ang problema nga ina, di ba? Ang Leyte, sa bahin sang Leyte. Gintay og man sila sa linog, magnitude 5.5 nga linog. Sa diin kung lantaw naton tungod sadto, ginsuspend ang klase sa tanan iyang level sa Banwasang Leyte. Kag gin-announce man ang class suspension sa mga local officials bangod man sa ilaman ginapaabot nga aftershocks nga ma-experiensyan bangod sa mabaskog iya nga pagtayog sang linog. Kag kinahanglan man magpatigan sa structural assessment sa mga buildings kalakip na sa mga eskwelahan. Kag ang mga suspendido nga klase sa amo iya nga mga lugar ang sa Kapuokan, Leyte, kag sa Carigara, Leyte man. Ang magnitude 5.5 nga linog nag-igo gudya sa Leyte, kaina sang kagahon, alas 5:19. Nabatsyagan ini sa nagkalain-lain nga bahin sang Eastern kag Central Visayas. Kakaina gin-report man ni Action Marlon Genovea, di ba? Nga diri sa aton may naapektuhan man sang linog. But yet so far, okay lang sa gihapon, gin-suspend man ang klase dito, pero ginapahalong man ang tanan. Okay, alas 2:02 na, Action Radio Philippine Standard Time. Aton matakom nga lalantunon from Andy Williams. Dear Heart. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala
ang pinggan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Your heart, para man sa ito, mga palagkag ang mga tagpalamati nga nagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Siyempre man sa ito dira mga taxi driver, especially sa Angels As Taxi, no? Kay Jesus Dumitig. Sa imo may damo nga salamat sa imo pag-upod kay Tita Wilma every afternoon diriya sa This Is My Life. Kay Nanay Rebecca Barrera dira sa Mandalagan, Bacolod City, mayong hapon. Kag siyempre dira naman sa Amanyo family, Hiveru family, Kaganti family, sa Mambakyaw or Panakyaw, Isabela. Salamat, kid. Nanay Mary Sigovia dira sa may Barangay Punta Taytay. Nanay Mary, mayong hapon sa mga suki naton dira sa Punta Taytay, ha. Salamat, kid. Kag mayong hapon sa inyo tanan. Hindi taman kamo maisa-isa, pero sa gihapon nakahibalo kamo. Ari gihapon kamo sa heart ni Tito We, ha? Kay Florita Catalbas, kag kay Lilin May Cipriano sa Sitio Roma, Barangay Bataga, Ibi Magalona. Bataga, check to na. Ha? Sa inyo, salamat kid kag mayong hapon man. Kag dira sa Frenzy Salon, ha? Sa inyo, thank you so much. Happy listening. Thank you, kid. Amo siling nila kilay is life, or thank you, appreciated, gid. No? Salamat, gid. Kag sa may Barangay Pahinukoy, sa Barangay Pahinukoy kay Mrs. Rami Benitez, isa kada retired teacher. Ma'am, thank you so much for coming. Kag salamat man sa mga suggestions mo, kag sa imo man mga appreciations. No? Salamat, gid. Sa aton man mga kauturan dira sa aton Facebook Live, relax lang kamo. Kag sa inyo naman mga mensahe karon, ari nga atong text hotline, type nyo lang inyo mga greetings, inyo man mga good comment, suggestion para sa atong siniletter sender karon nga hapon. Ang atong galibasahon nga sulat karon via messenger ni Tita Wilma, na ginpadala sang isa ka registered nurse from dito kay ginatawid lang Bunaw, Iloilo. Alimudjan, Iloilo, na from Alimudjan, Iloilo. Isa ka registered nurse. So sa inyo man mga mahatag sa iya nga suwestyon karon, mga maayo nga suwestyon nga magpa-inspired sa iya, ari nga itong text hotline. Upod man ninyo mga greetings sa 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Sa mga nag-upod naman sa itong sa Facebook Live, pwede ka mo dira makatype. Type nyo lang dira inyo greetings kay inyo man mga opinion karon. Bulubalik doon lang na ni Tita Wilma, wala to kag sa tubang naton, ha? Relax kay magabalik man si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat.
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang Alas 2:14 na Action Radio Philippines Standard Time. Yes, padayon si Tita Wilma, pero hindi natin natin pagalipatan ang aton DTX 500 capsule. O galion ginaton ang pag-inom sang DTX 500 capsule para sa complete management sang aton sa liver o kun atay. Kaya nga ang DTX 500 capsule may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa aton sa liver, may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants pangontra sa liver inflammation o kung sa paghubag sini. Gani kung may natalupagdan ka mga medyo abnormalities, medyo may sakit-sakit ka mga batyagan, nahanungod sa inyo sini ata hindi pagpawalaan. Tagandag sa gilayon sa atensyon, kinahanglan, tipigan ini kag protectionan. Pagiman sa pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Para sa iton healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit, mag DTX 500 capsule. Pwede na mabakal sa nagkalain-lain ng mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Of course, dili man sa among sa syudad sa Bacolod, pero ang manami kag mas mahapos pagid, ilabi na sa aton mga senior citizens, sa aton mga elders dira, pwede kita makalag-in, no? Kung may internet connection ka mo dira, pwede kita ka-purchase online, makabakal kita online kag ma-deliver mismo sa aton puluyan. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Alas 2, Justice Ace, Action Radio Philippines Standard Time. Dali lang. Ang aton mga greetings, relax lang ka mo ha. Mabasa anay si Tita Wilma sa aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang atong sinisulat kapag basahon sa inyo sa sininga hapon, gingkuhain ni Tita Wilma sa aton personal nga messenger account. Kaya nagambal si Tita We, kung nabudlayan ka mo magdulong dari personal o kung may kabudlayan sa paghulog, iya ba paagi sa aton post office o kung sa pagpadala. Pero kung may ara ka mo data sa inyo mga cellphone, may Facebook account ka mo, kag may internet connection ka mo, pwede ka mo makapadala sa gihapon kay Tita Wilma paagi sa aton personal nga Facebook account. Pangitaan nyo lang ang Wilma Anto Pinasugaton. Inigani sa aton man Facebook page nga, This is My Life. Pwede gid ka mo dira makapadala. Si Tita Wilma lang makabasa. Ang aton tagpadala karon nga hapon nagapatawag kay Macy, na sang Alimudian, Iloilo. Kag ang sulat ni Macy nagasiling. Hello, Tita Wilma. Gusto ko man ipadala ang akon istorya nga hasta subong hindi man ko ka-move on. Please call me Macy, taga Alimudian, Iloilo. Isa ako ka-certified nurse. Pagka-graduate ko, nag-take ko dayon sa board exam, kag nakapasar ako. Tita Wilma, samtang nag-apply ako sa isa ka clinic, may na-meet ako nga isa ka guy. Tawag lang siya kay Ronel. Pareho kami nga duha nga certified nurse. Estoryahanay, kag dungan kami nga nagakaon the time. Then, sang ulihi, nabatsaga na lang namon nga nangin kami na. Ang nami pagid tita kay hindi na ako nag-aisahanon kon mag-apply ako. Free na ako sa plitihan,
tungod nagamotor kami. Pero, permi ko gina-remind si Ronel nga maghalong siya sa pagdala sang motor. Kay kisa abi Tita Wilma, kadasig sa iya magpadalagan. Ginhambalan ko man siya the time nga hindi gid siya magpadali-dali. Kay bisan magkainano, makalabot gid kami sa amon kalidtuan. Hasta naglabot na lang sang amon pag-apply nga nabaton ako sa isa ka ospital diri sa Iloilo. Tungod man sa akon credentials. Pero siya, wala gin swerte. Bisan sa klinik. Pero may ginahulat siya, Tita Wilma, nga tawag from UK. Ikaanom na nga bulan ko nga pag-obra diri sa Iloilo, madamo ako sang natunan. Pero wala gid ko nag-expect nga isa ka bes nakibot ako sa emergency room sang gintawag ako para mag-assist. Na-surprise gid ko, tita, nga ang boyfriend ko ara sa bed kag duguon. Wala siya animo, lipunggid. Kag wala pa sang may nakahibalo sa ila sang natabo. Ang ginkahadlo ko, tita, amo ang hinali nga natabo nga unexpected kid. Na-aksidente siya, kag hindi ginami ang iya kondisyon sang tion nga ato. Ginhimo ko ang tenan para nga ma-survive siya. Pero wala na siya, Tita Wilma. Kadasig lang gid sang mga hitabo. Wala man lang niya natuman ang iya handom nga makalakat abroad. Ang masakit pagid ta, gintawgan siya sang agency nga nahaya na siya sa ilabalay. Masakit para sa akon ang eksperyensya ko nga ini. Abi ko kung magsigisigi na ang mga maayo nga mga nagakatabo sa akon life. Hasta subong, hindi ko gihapon maubos pamensar kun nga ginapahanugutan ini sa mahal nga Dios nga matabo sa kabuhi sang tao. Masubo man, pero love ko si Ronel hasta subong. Kung madumduman ko ang amon mga happy moments, Tita Wilma, nagatulo lang ang dughan, nagatulo lang ang luha ko, kag nagasakit ang dughan ko. Kabay pa nga sa pag-share ko sang akon love life. Mabuhin-buhinan man ang mga kasakit nga ginatago ko sa akon heart, Tita We, heart gidiyang. Kabay pa nga mabasahan mo, Tita Wilma. Salamat, kid. Yours truly, Macy. Okay, sa aton tagpadala sang sulat sa aton letter sender via messenger sa imo Macy, thank you so much. Salamat kit sa pag-share mo sa imo istorya, sa imo sini love life. Mga hitabo sa aton kabuhi nga hindi naton mahibaluan kung san o. Kung kaisa may ara makapreparar, ang iba naman hindi makapreparar tungod kung pagbuot na sang Ginoo, pagbuot siya gid. Wala sang makabalibad, kag wala sang makapangindi. Pero ang tanan hindi naton pagkalisdan. Tungod pagbuot sang Ginoo nga bawiyon ng iya kabuhi, ang importante nga ipangamuyo na lang naton nga mangin malinong siya sa iya na hamtanan. Kung anong dapat mahimuon sa pagbalik ni Tita Wilma.
napamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkalipat nga ara siya. Hunglad ang duwa ka palad, kag nag-extend para sa aton, nga kinahanglanon naton siya. Ay naman ang matabo sa aton kabuhi, kalipay man ukon kasakit, magapagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi, kinahanglan upod naton siya. Hindi hindi ka magdula sa paglaom, isa lamang ina sa mga kapaslawan, isa lamang ina sa mga krus, kumbaga, di ba? Mga problema kay mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi, nga sa din ginatakos, kung tub-tub diin ang imo pagsalig sa aton mahal nga tagtuga. Diba? Yes, Tita Wilma. Gani kay hindi Macy sa karon, nabatyagan ni Tita Wilma, naintindihan ni Tita Wilma ang unod sang imo balatyaga. Ang nakakuha gid lang sa atensyon ko sa kaundan sang imo sulat, ining nga pahanugutan ina nga matabo sang mahal nga Dios sa kabuhi sang tao. Ginahimo ina sang mahal nga Dios sa aton tungod nga iya kita ginatakos kun daw ano kadako sang aton pagtuo kag pagsalig sa iya. Nga kinahanglan kita nga iya gintuga magpakabakod. Nga kita nga iya gintuga hindi magkalipat sa iya. Sa tion sang kamungayaan, sa tion sang kalisdanan, sa tanan nga tion kaginutlo sa aton kabuhi nga dapat ara siya nagaupod sa aton. Ara siya sa aton tagipusoon, sa aton paminsaron, sa sulod sang aton tag sa kapuluyan para maangkon naton bisan paano ang paghangpanay, ang paghigugmaanay, kag siyempre ang pagpalanggaanay, di ba? Masubo man ang natabo sa kabuhi mo, Inday Macy, magpasalamat ka. Tungod bisan paano, nakasala po ikaw sang lalaki nga sa hingalit lamang. Nakapabatyag sa imo sang iya sang iya sini concern, sang iya sini pagkabalaka sa imo, kag pagpalangga.
Actually, why formal nga ang inyo why formality inyo relasyon kun isa pag intindi do ka mutual bilis ang natabo nga feeling nyo na nga duha in love na kamo sa isa kag isa feeling nyo na nga duha sa sige-sige ninyo nga pag-updanay sa sige-sige ninyo nga updanay sa pag-apply sa trabaho, updanay kaon, istoryahanay sa mga nagakatabo, bisan ano lang, natalupangdan nyo nga ay importante gali ang isa kag isa sa inyo. 'Di ba? Para sa inyo. Kag natalupangdan ninyo nga love nyo na ang isa kag isa. So masakit ina batyagon. But you don't have any choice. May purpose si Lord para dira. Kung nga agin kuha niya si Ronel sa imo. Masakit suno sa imo kay tihamak mo nahaya na siya nagtawag pang agency nga gina-apply niya for UK. Siya yan nagahigda na. Ha? Masakit ina ho. Pero asa nahambalan ni Tita Wilma, wala kita kahibalo kung nga ginkuha siya ni Lord. Sabahin mo sa mahambal ni Tita Wilma, yes, condolence sa imo my dear. You don't have any choice but to move on. Hoben ka pa. Damo pa nga mga pagtilaw ang imo ma-experiensyahan. Madamo pa nga mga kasakit, success and failures nga mag-abot sa imo kabuhi, nga amo makabulig sa imo. Nga mangin mabakod ikaw nga klase sang babae sa ulihi. Dumdumon mo bilang isa ka registered nurse, kadamo sa mga nagikinahanglan sang imo pag-atipan. Diba? Tungod sa imo trabaho, madamo sa mga kabuhi nga imo man matandog kag mabulikan. Paagi sa pag-atipan sa ila, sa pag-inspired sa ila, di ba? Kag kadamo sang nagasalig sang imo serbisyo nga makabulig nga sila man makatibawa sa ila sitwasyon, especially kung ara sila sa ospital. Madamo ka pa sa mga masakiton nga mabulikan kag mahatagan inspirasyon. Napaslawan ka man sa isa ka bahin sa imo kabuhi, pero ang Ginoo may napreparar. Kundiin nga bahin sang imo kabuhi, ikaw mangin malipayon. Kag kung paano ikaw mangin successful, if not sa imo love life, sa imo career, or sa imo pagserbisyo sa tao. Himuon mo nga inspirasyon sa imo pagserbisyo bilang nurse, si Ronel, kay isa man siya ka nurse. Bangon ka, no? Tindog ka, bangon ka, kagpadayon ka sa pagserbisyo bilang isa ka nurse. Imagineon mo, batyagon mo nga, upod mo siya. Para nga, bisan paano, ikaw ba lang mismong mamotivate sang imo self? Nga liwat nga manong balik ang imong kapagsikag, ang imong pagka-inspired nga klase sang babae bilang isa ka nurse. Kag ang pinakamaayo, abi mo kung ano? Makita mo, kag mabatsyagan mo, ma-experiensyan mo adlaw-adlaw, ang kabudlay, ang kasubo sa mga tao nga may masakit. Mga aksidente, kag ang mga nagakadayunan na nga madula sa kalibutan. Lain-lain ina nga mga hitabo. Ina makita mo nga nag-aagoniya ang pasyente, makita mong pamilya nga nagakasubo, kundi sila makuha para nga maipabulong sa ila. Matandog ang imo balatyagon. Matandog ang balatyagon sa isa ka tawo nga nagatanaw lang sa sitwasyon. Sa tupad sa ila katri nga may pasyente man, ayhan pa nga ikaw gamit ang imo kamot. Gamit ang imo kaugalingon. Gamit ang imo pagka-registered nurse nga makabulik sa iya. Kabalugid ko ya bilang nurse, hindi lang nga sila nagaserbisyo lang kamo sige. Nagapangamuyo man kamo nga mabuligan ang inyo pasyente, nga mabuhi, kag mag-ayo, di ba? Sa tuod lang. Kung ikaw man nurse nga nagapamati dira, maka-relate sa amo sining nga sitwasyon, kag mabatsyagan mo, yes. Tuod nga inahambal ni Tita Wilma. Kag sa mga naagyan mo nga ini, sa mga eksperyensya mo nga ini sa kabuhi, sigurado ako nga mas labi ikaw nga mangin maayo, mas ikaw nga mangin effective and efficient nurse someday. So my dear Macy, be strong, have courage, and be a good servant to the people, to the patients, especially for those who are sick.
Upod sa iyong pagserbisyo, hindi ka na magpangalisod. Hindi ka na magpangalisod, kundi ang kasubo, ang kasakit nga imo na agyan, idangop kag isurrender ina sa mahal nga Dios. Lingawon mo na lang ang kaugalingon mo sa imo mga pasyente. Kag mangin inspirasyon mo sila, kag mangin inspirasyon mo man ang imo pamilya. Sa padayon nga imo pagpanglakaton, kag pagpakig-away sa mga pagtilaw nga nagabot sa imo kabuhi. So sa imo inday may siya kabay pa nga makapahagan-hagan man ka makabulig kita sa atol sininahambal sa imo nga realize mo ba lang imo ang imo sitwasyon sa karon kay kinahanglan mangin inspired ka na kinahanglan mangin mamag-an ang imo nawong kay kinahanglan magpadayon ikaw sa imo pagserbisyo sa tawo. Ang tanan nga kasakit kag kasubo nga nabatyagan mo ipangamuyo kag isurrender ina kay Lord. Kay batunon gid niya ina sang hugot para ikaw makapadayon sa imo pagserbisyo sa mga masakito. Alas 2:35 Action Radio Philippines Standard Time. Preparar dirag inyo sini nga mga mensahe para sa atong letter sender karon nga hapon. Arang atong text hotline, pwede ka mo dira makapadala sa inyo sini mga opinion, suggestion, piece of advice, plus pa sa inyo greetings sa 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag sa mga nag-upod man sa aton sa Facebook Live, pwede ka mo dira makashare or nakarelate ka mo, good kid. Type nyo lang dira. Basahon ina karon ni Tita Wilma sa aton man pagbalik. Pero sa aton man nga mga kauturan dira nga nag-upod online, dali gid lang kalitan ko man ang ila sini mga greetings. Ara nag-upod sa aton sa sininga hapon si Inday Red Ruby Hinovia Maming. Thank you for the flowers. Thank you for the heart. Thank you for the smiley. Congratulations, Action Radio from Red Ruby Hinovia Maming. Good afternoon, Action Tito. Congratulations, Action Radio Bacolod. Salamat, Inday Jean Osasir from Hong Kong. Rona Rihida Trava, mayong hapon, salamat man sa pag-upod kay Tito Wilma. Miss Margie Haniva, nga nag-upod man sa aton sa sininga hapon. Amogin na ako karon talang nabasahon na inyo sini nga mga reactions para sa atong letter sender. Ay naman si Ophelia Galero RC nga nag-upod kay Tita Wilma live. Tita, have a blessed Monday. Yes, have a blessed Monday. Okay, thank you so much. Good PM, Tita. Baw-ari ga pamatigid kami sa imo. Umanya families sa Laura Barangay Pacol, Bagos City, especially kay Henrietta Umanya, ang Tamyaw Leon Umanya, sorry. Tita Wilma Tamyaw kumangali si Burnok Makalipsay, kag Rex Nazareno, sang pait relocation sa La Carlota City. Adlaw gina sila gapamati sa Action Radio Batoon. Efren and Nevia, salamat gid sa imo kag kay Inday May Lau Capino. Nga nag-upod man kay Tita Wilma live karon nga hapon. No, dire sa pamilya Labordo mayong hapon. Kay Buknoy, kay JR, kay Nanay Ferica, kay Sophie Monte Alto. No, salamat din kay Nanay Rebecca Barreras ng Mandalagan, Bacolod City. Tuto Philip Kinalonsagay, all the way from Tokyo, Japan. Thank you so much mayong hapon. Kagadugang paginato na karon nga mga mensaya. Balikan lang na ni Tita Wilma pagkatapos mansang pila ka mga importante nga mga commercials. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Alas 2:40, Action Radio Philippine Standard Time. Bapatit, kadasig-dasig sa ngayon oras ba? Kapangilay sa dayon, ha? Anyway, thank you so much kay John Acosta. Mayong hapon, Tita Wilma. Monitor lang kami di sa imo. Brown out din, nakabattery lang kay Inday Ivy Alvarez, kay sa mga taga-Purok Paho, Barangay Dulaw, Bago City. Salamat, Gid. Jason Sarona. Madam, ugid nga salamat sa imo. Tita Wilma, hello. Congratulations to your award as Best Entertainment Program. Keep up the good work. Thank you so much. Inday Jean Sugon, salamat man. Gusto ko man basahon, Inday Jean, kadamo pa sang aton ano. Okay, congratulations sa bugos nga katapos ng Action Radio. Tamyaw kulihog kay Lulo Tony, Cox Jean, sakto na happy birthday today. And hello kay Auntie Lucrecia, kay nagbibigay dati Tony Sulgon, kay Nanay Biging Man ni Romel, pagsubiron kay Nora kay Jen. Thanks from Bebs Mango Stand, sang Baga Julia Valladolid. Inday Salve Gatilugo, thank you so much. Inday Girly May Atong Salazar, salamat man. Kag, siyempre, kay Richard Hans Nim. Condolences, Tita Wilma, sa family Nim, dira sa Barangay Tapi, Purok, Gindagaan, Kabangkalan City. Christian Roa, yes, salamat kay Toto Andrew Juanites, salamat man. Monitor lang kami di subong atan duay boys kay Chong Loloy kag big sang Morsha. Unique big sang Morsha. Mayong hapon kag madamugid nga salamat sa inyo. Greet ko lang gali si Rika Ibanez and Shamali Faunalan, Dalia Roda, Connie Oyus, and Angelica Maban nga naga-monitor gid sa imo program here at my office. God bless you, Tita We. Anthony Jones Sevillo Siblano, thank you, Ged. Tita We, patukara music na bala ang hindi kami matulugan. Ay, nami na yung, alang pa sa uton, takamuda. Ay, ang mga anak kamo, kung Sabado sa dia. For ordinary days, ato na yung mga young at hearts, relax lang da. Good afternoon, bago lang ko tapos panglaba, good for you. Matinlo na ang tanan. Mayong hapon lang sa Action Radio, greet ko family Malunas, Marisol Aquino, Kag, Tagamang Hanoy. Labi na sa ilan ni Mama, salamat Jade Malunas, salamat Kid. Alas 2:43, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito may nanay, Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Ang nag-iisahan nun yung supplement himo halin din sa Pilipinas. Ka nga may US FDA seal of approval, 100% pure mangosteen natural, kag 100% pure organic. Nami gini siya ang Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea sa mga hindi iya makatulog. Abi, ang himuon mo lang kung hindi ka makatulog,
Kuha ka sang isa katibag, sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, butan mo ininit kag pag kaya-kaya mo ng powers niya, ang kainito niya, imna na kag matulugan ka kag kun magsakit pag ang imot yan sakit sa tiyan namin ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ay isa lang katibag kinahanglan mo kag pwede ina yan natin magamit hasta sa isa ka litro nga tubig nga bugos nga pamilya ang makainom sini kag makabinipisyo pwede natin mabakal ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ada available sa tinanman nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tinanman nga The Generics Pharmacy. Kay Miss Seven Heaven, sorry, mayong hapon. Thank you, gid sa imo, na? Kay Miss Seven Heaven dira. Good afternoon. Kay Rhea May Oxenia, tamiyaw ko lang family Oxenia, Banches, kag Espino family, kag sa mga taga-barangay Manghanoy, like Castiliana. Salamat, Tita We. Kay Councilor Alexis Pina, sir, thank you. Good afternoon. Salamat, gid. Lyra Gallo, o kon Gailo, salamat kay Miss Lyra. Gailo nga nagapod man sa eton sa siniya nga hapon. Kantuan na bisan makadali lang ang bilaman ka mga mensay para sa itong siniletter sender karon nga hapon. Yes, kay na Judith Calves Pamposa, madamo man nga salamat. Hambal ni Bibing, kabalo ikaw kung sino ikaw, no? Red Ruby. Ang air reaction siling niya, suggestions man, ay tuod na Tita We, ginatugutan sang Ginoo agud mahangpay naton kag mapamatudan nga wala siya gapabaya sa aton. Kag sa dugay, malampasan mo ang pagtilaw, ma-realize mo nga kaayo gid gali kag dalayawon ang Ginoo. Yes, you get it right. Amugid na ang life tano, hindi mapaktan, importante yara kita sa Ginoo permi. Oo, insakto kinaiya. Gani kita, bisan magkainano pa. Bisan magkainano pa tuod, basta hindi kagin magbiya. Sayang akong kaisa, daw mag-give up ka na gid. Hindi mo lang niya pag-give up ang imo faith sa iya. Kaya hindi agig kapagbuyan. Hindi bala tuto Kim Jukadin ang tupina? Yes, sa imo, salamat man. Ophelia Galero RC, or relax ka lang danay, dear. Pila ka mga mensahe, anay, mayong hapon. Miss We, sa letter sender, life is so short, kag wala kita kahibalo kung sano ang tiunta. Tanan nga nagakatabo, may rason, ina kun nga agakatabo. Kag si Lord lang ang nakabalo. Gani kinahanglan tabatunon, bisan masakit. Good luck and God bless. Dear, thank you, Gid. 7638. Sakto, Gid ka na iya. Macy, hambal naman ni 8007. Macy, let's move on. That's God's will. And pray always. Please greet sa family rin doon sa crossing Magbalyo. Kabangkalan. Thanks, Tito We. God bless. Salamat nun sa imo, 8007. Mayong hapon, Tito We, nagamonitor ko ang mahambal ko lang kay Macy. Pagtilaw lang na sa imo, kag mag-pray ka lang permi sa Ginoo, nga pabakuron ka pa niya. Sila ni Romiano sa himuan, tapas ka peace. Ma'am, salamat kid. Good afternoon sa imo. Mayong hapon sa imo, Inday Wilma. Happy man kami, damo naman awarding taga-Action Radio. Ga-monitor kami always, tamyaw lang. Dayon sa Francisco kag Josephine Sigondino sa Cityville, Fortune Town. Daday ni sa Fortune Town. God bless gid sa imo kag sa Action Radio. Salamat, 9412. Tawe, nga paano na 0410 ginatunan ina subong kun paano matapna kag kun paano kita maka tibawas in kasugid man ha kinanglan mapangamuyo lang kita. Okay, good PM and Wilma, sakto gid na ang ginhambal mo nga isalig lang sa Dios kay di na to
isalig lang sa Dios kay kun ano kadako sa pagtilaw ang ginhatag niya sa imo, sobra man kadako ang ibalos siya sa imo. Patigig ko na bala, o sila niya man, gapatigig ko na Inday Wilma ya, kay ako halos kabuhi ko ang madula, magpangamuyo ka lang sa iya, sabto niya gid ka. Yes, 4681, pati man na si Tita Wilma. Tested and proven na ito. Congrats to you, Ma'am Wilma, also sa tanan nga employees ng Action Radio from Hinubaan. And 7995, salamat gid. Ako, advice sa sender, mag-move on. Pray lang always pwede. Hingi number sa sender, Tito. Why siya cellphone number? Kisa ano lang natin siya nagpadala sa aton sini messenger. Gusto ko pa basahon ang damo ninyo nga mga mensahe diri pero ma-horoscope pa si Tito Wilma, ha? Pasensya gid. Magabalik kita pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kapag Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Wilma sa This Is My Life, alas 2:53 na. Aton man na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule.
100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sa malain nga side effects para sa ito ni kayong lawas. Kinahanglan gid neto nini. Kaya mo ining pinika the best nga immune system booster para kita mangin effective adlaw-adlaw, mangin energetic, hapos lang siya imnon kay nga pag bugtaw mo sa aga wala ka pa kinaon, wala pa kasamay nainom tapos mo gargle kag toothbrush. Yes, Dr. Pinoy sa Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon. Naka-soft gel ini siya ha. Naka-soft gel, madasig nga matunaw, madasig nga maabsorb sa itong lawas, madasig man ang epekto. Okay? Kag pinakamaay nga cleanser, kag regulator man sa itong dugo. Problema mo sa imo dugo, imo blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, imo sodium, potassium, mataas, ang imo uric acid or creatinine. Kinahanglan mo lang 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ang itong Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palamang kutanon sa itong produkto kag sa imo ginaantos nga masakit adang itong Dr. Pinoy hotline 4411299 ara dira si Miss Bell nga mag-entertain sa imo mga palamang kutanon kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Mandilagan. Mamakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Mary Grace Eugenio Formin, thank you so much. Mayong hapon lang na Tita and congratulations. Thank you. In the Ronery Hidetrava, kag kay Mileli Oligo, salamat man sa imo. Tawi ga monitor kami di sa sitio Pasil kay Tatay Teddy, ari sila ni Ruth, Jairo, Doy, Ronnie, Jep, Lolo Sancho Card, Tuto iyan, Jay. Kagsubong man kay Jocelyn Song Comedia. Congrats to Wilma kag sa bilog nga Action Radio. Salamat gid sa inyo tanan. Mayong hapon, Tito Wilma, congratulations kag sa bilog man nga katapos ang Action Radio. Okay, salamat gid inday Jean. Relax lang. Katuan na naton ang pagbasa sa ating horoscope paagi man sang tagsa-tagsa naton ka zodiac sign. Ang aton horoscope karon nga adlaw Lunes, unang Lunes sa bulan sa Marso petsa 2 tuig 2020, mga netaw Pebrero 19 tubto Marso 20, amo ini silang mga Pisces. Ang horoscope sa mga Pisces, pamati. Ang kaayuhan sang kaugalingon mo, amo ang dapat mo unahon antes ang iban. Gets mo? Kaya nga hindi ka man pwede makabuling kung ikaw mismo sa kaugalingon mo ginakulang ka. Kag kon wala ikaw sa pagpaninguha, kag hindi ka magmapisan, ano bala ang mga resulta sina wala ka paabuton, antos ka man gihapon. Ganitinguhaon mo Pisces nga magbago ka, kay sigurado mangin maayo ang imo kabuhi. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 13, 15, 26 kag 40. Lucky color beige. Sa mga Aries naman, Marso 21 tubtub Abril 19. Sa mga Aryan, kung problema kwarta, don't worry. Tungod kabalo naman ang mga palangga mo kung daw ano ang imo pagpaninguha. Ang pag-ugyunanay sang pamilya, amo inang imo kalipay karon nga adlaw. Gani padayon ang pagpaninguha, tungod may paglaom, siyempre, kagara sa husto nga banas ang kaayuhan. Mga maswerte mo nga numero, 6, 9, 17, 29, kag 30. Lucky color, avocado green. Sa mga Taurus, Abril 20 tubto Mayo 20, mangin malipayon man ang adlaw mo subong Taurian, kag para mangin masiling bala puno sang blessings. Ay, mga tao nga nakasala sa imo patawara. Kag magpangayo ka man sang kapatawaran sa tao nga nahimuan mo sang sala. Para mangin blissful ang imo adlaw. Baguhang dapat baguhon mga pamatasan in short, Taurian. Masuwati mo nga mga numero 1, 13, 27, 32 kag 42. Lucky color orange. Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Kung magtinguha ka, kag magsakripisyo ka, usuyon mo gid ang gusto nga banas para sa kaayuhan sa palaabuton. Kung gusto mo magbago ang dalagan sa imo kabuhi, mag-uha man ang sala mo nga pamatasan. Hindi ka magsalig nga magamanggad ikaw kung ikaw tamaran. Maswerte mo nga mga numero 3, 15, 21,
28 kay 33, lucky color brown. Yes, Cancer. Sa mga Cancerian, Hulyo 22, tubtob Hulyo 22, syempre, imo ma-experiensyahan ang kapigaduhon. Tungod sa krisis sa karon, ti kung magpatamad-tamad ka, wala again, no? Kung ikaw isa sina sa ila, hindi ka dapat madulaan paglaom. Kadamo sa mga bagay nga mahimo mo para nga makaganar ikaw or maka-income ikaw. Basta nagatinghuha ka lang. Kung mag-umpisa ka sa magamay nga negosyo, sigurado nga magauswag ikaw. Maswerte mo nga mga numero 10, 12, 25, 39, kag 41, lucky color, dollar green. Yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, subong nga adlaw ni mo matalupangdan ang sala nga nahimo mo sa imo kabuhi. Kung tadlungon mo ina, kag magbago ikaw sang lubos, dako ang paglaom nga maangkon mo gid ang kaayuhan. Padayuna ang kapisan, padayuna ang pagpaningwa kag pasensya para nga maangkon mo ang kabuganan. Maswerte mo nga numero 3, 10, 17, 35 kag 44. Lucky color pink. Una ina nga bahin sang ito na pagbasa sang inyo tag sa ka horoscope pagi sa inyo zodiac sign. Relax lang sa pagbalik naman ni Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Simbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala,
paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Okay, padayon si Tita Wilma, horoscope na kita. Sa ikaduwang gabayin sa pabasa nito sa mga zodiac sign para sa itong horoscope, Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, yes mga Virgonian, balikan nyo ang inyong mga dulumdumon sa nakaligad tungod kung hindi ka makahibalo magbalikid sa imo ginhalinan. Siyempre, ano bala ang wa mo? Hindi gagid namin, ha? Kag kung makasala ikaw, para nga hindi ka makasala, halong man ikaw. Maswerte mo nga mga numero 12, 14, 27, 33, kag 38. Lucky color, fuchsia. Sa mga Libra, Setyembre 23, tubtob Oktubre 23. Yan sa Libranian, kung anong imo mga ginahandom, maangkon mo gid. Basta bugos ang imo balatyagon. Hindi mo pagsaligan ng iban, kundi maninguha ka para sa kaugalingon mo. Kaya nga, ikaw dapat ang maghimo sa imo kapalaran. Maswerte mo nga mga numero 2, 14, 22, 30 kag 42. Lucky color red. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, mabatyagan mo karon nga adlaw ang kabudlay kag ang pagpaninguha. Kon selfish ka, nga kaugalingon mo lang, ginaintyendi mo. Pero kung baguhon mo, patakaran mo sa kaugalingon mo, kung mangin mabinuligon ikaw, kag mangin mahinang panon ikaw, abi mo ano, ang swerte mag-aabot sa imo. Kung nakasala ka, tuon ka sa pagpangayo sang dispensa akong sorry. Maswerte mo nga mga numero 1, 10, 14, 16, kag 30, lucky color blue. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, pwede ka nga mag-enjoy karon nga adlaw, pero likaw ka lang nga mahubog ka. O kung likaw ka man nga makigbais. Sagittarian, hugot nga pagpangamuyo ang kinahanglan mo para makalikaw ka sa hindi man maayo nga hitabo. Dobliha ang paghalong mo. Maswerte mo nga mga numero 7, 25, 30, 33, 39, kag 41. White is your lucky color. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero 19. Ang pinakamaayo mga regalo sa kaugalingon mo, amo ang pagbago, kag pagtadlong sang sala nga banas nga ginausoy mo. Kay kung mahimo mo ina, sigurado, ara lang kadalagan kag kayuhan sa unahan mo, maangkon mo gin. Maswerte mo nga mga numero 5, 10, 12, 28, kag 32. Lucky color, indigo. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero 18, Aquarian, kung ano ang imong gintanom, amo man ang imo anihon. Diba? Pati kasi na, huo no? Kung maghimo ka sang kalainan, amo man inang imo maangkon nga bunga. Kung amo kasi na, kung may nahimo mo, suwerteng paabuton mo, di ba? Maswerte mo man nga mga numero 6, 20, 31, 35, kag 44. Lucky color, green. Nabatian neto na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para sa karon nga adlaw Lunes, Marso 2, tuig 2024.
Dira kawin na Whopper, mayong hapon, salamat plastan ng ila palamahawon. Pero syempre sa palamahawon, updon taman ang atong sinipagpangapikapi sa atong coffee break, ang Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga swabe nga aroma, swabe ang timpla kag swabe ang sabor. Ang kafe nga himuhalin sa balunggay, Xanthone kag soya. May kape ka na, may bulong ka pa. May magkuha pa ikaw nga mga vitamins kag minerals plus insoluble fiber nga makabuligid sa pagtinlo sa ngaton sinikolon ako naton tinay. Kinanglan halungan kinaton ina. Ang Xanthone Plus Coffee Mix pwede naton mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar kag syempre pwede na kita sina makabakal online. Kag pwede ma-deliver sa atin pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Kagaraman sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng Xanthone Plus Coffee Mix sa mga Doc Samaritan Alternative Wellness o kung Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicina. Kay Danilo Hilborion sa imo salamat kid, and of course kay Lina Binet, kay Irma Garcia, kag kay Chay Milag mayong hapon, kay Ronya Mandera, kag sa shop ni Junior Abiner sa Ilananday Alex. Sa siningabahin si Tita Wilma magapaalam na, pero nga ito naman quote of the day nga gabilin sa inyo nagasiling, we all grieve differently and sometimes encouraging quote that can help us with that grief. They can also be a way to reach out to someone you know who is grieving. I can't say goodbye. Madamo gining salamat. Pasensya sa ulan natin malabutan. Bawi lang si Tita Wilma. Pero siyempre, aton man, ginapasalamatan natin mga partners sa technical control. Action Henrys Pulgaro. Upod man ka Action JM by Kin. Kag sa ngalan sa amon station manager, Action Nona Di Mala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Si Tita Wilma, nagapaalam, buwas naman. Standby sa may taong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo